Sa number 5, medical coders. Ini panibago naman nga mga oportunidad ilabi na para sa mga negrenseng nga nurses karon nga may pandemic. May report si Nico Delfin. Frontliners ang Baguio City ang nurse nga si Relene Mendoza, pero sa tiyon sang pandemic, natagaan siya sang oportunidad pinaagi sa TESDA nga makaeskwela sang Medical Billing Professional Course. Isa siya karon sa 30 ka mapalaron nga nag-graduate kag natagaan sang oportunidad nga makaobra bilang isa ka US certified medical coder. Early pa ko na ma-out sa amon nga duty para makahaboy ko 8 a.m. until 1 p.m. nga klase. Bigyan na salot. Oo, salot-salot. Si sir kung damo-damo pala kainabot or mga cases namon kung isa nang lang di ko na nang upamati lang ko jutay tapos dugay-dugay madula lang ko na dayon. Ang medical coder among naga-translate sang diagnosis ng doktor sa mga codes agod nga mas mangin mahapos kag mangin efficient ang pagproseso sang billing ilabi na sa tunga sang medical provider kag insurance company. During pandemic, di daw ka good like it ang obra as a nurse, so why not try another profession nga mas better ang salary kag mas ang time balahaw ng ang time do maando ko lang pala sa according lang pala sa akong nga time. Suno kay Jodeline Cañete, President kag CEO sing isa ka Health Information Management Company, dako nga oportunidad hindi lang sa mga nurses ang medical billing profession, kundi pati na sa probinsya sang Negros Occidental nga may ikasarang nga mga education kag training hub sa pungsod. Upod sa TESDA, ang kumpanya ni Cañete among nagatrain kag nagatudlo sa mga kasubong ni Relene nga mangin medical coders. Bangod online ang trabaho kag pwede nga home base, nagapati si Cañete nga sa bulig man sang gobyerno makabulig ini para hindi na mag-abroad pa ang kadamaan sa mga Pinoy nga medical professional ilabi na karon nga pandemic. Mga challenges natin kay kunti lang ang mga nurses diriya compare mo sa Manila. Pero damuon ta lawigon ta pagid, we have to make it more I would say exciting para sa mga allied courses graduates nga maka-take this lang opportunity. Ang Negros Occidental Language and IT Center o KONOLIT-C amusad tong nauna nga nag-offer sang medical billing course sa probinsya, kaupod man ang Bacolod Negros Occidental Federation for ICT ukon benefit kag knowledge process outsourcing firms para mapalambo pa ang healthcare information management jobs sa probinsya. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.